Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga balita sa Negros Island Region ang amon idulong sa inyo. Kagyari ng top story subong adlaw, Marso 6. Buhawi, ginalinan sang brownout sa area sang Murcia kag Bacolod. Face-to-face classes suspendido bangod sang mainit nga panahon. Bulkan Kanlaon, sunod-sunod nga pagbuga sang abo. MPSA nagpasaka sang reklamo sa ombudsman batok sa mga opisyal sang Land Bank. Kag sa Good Vibes, anay PBB housemates nga sanday Fiang Smith kay JM Ibarra mangingkabahin sa star-studded 27th Kadalagan Festival sa Victoria City. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, bisan mainit ang panahon, posible sa gihapon magbubo ang ulan kun hapon. Nagabalik ang hangin amihan pero sa Northern Luzon lang ini, mabatyagan kag hindi na mo sina ang kabugnaw sang dapya sang hangin. Pero mahimo ini nga magdala sang ulan sa Northern Luzon. Ang easterlies naman ang nagapekto sa Visayas kag Mindanao. Ang eastern portion sa Visayas amo naman ang mas makabatyag sang mainit nga hangin gikan sa Pacific Ocean. Bangod sini posible ang lapta-lapta nga pag-ulan, ilabi na kun hapon. Parehos na lang sa natabo sa pila ka bahin sang Negros sini nga hapon. Ang pag-ulan ng temporaryo nga nagapabugnaw sang dapya sa hangin sa tunga sang mataas nga heat index nga gina-eksperyensya sa karon. Sa number 9, fogging operation sa mga eskwelahan sa Bacolod ipatuman kun weekend agod mapahagan-hagan ang kaso sang dengue. May isa ka 64 anyos na lalaki ang nauna nga probable dengue death sa Bacolod City sa 2025. Ang pasyente nga taga Barangay Alhis nagwa sa records sa City Health Office nga naglabot na sa 180 ang dengue cases sa syudad halin sang Enero 1 hasta Pebrero 22. Nagtaas ini sa masobra 172% kung ipaanggid sa muman nga period sa nagligad nga tuig. Natungkol sa pagsakas ng kaso ng dengue, ginpahayag ni Deputy Spokesperson RJ Paglumutan sang DepEd Division ng Bacolod City nga nagapadayon ng pagpatuman sang fogging operation sa mga eskwelahan sa syudad. Kabahin ini sang tikang kontra dengue, nga ginapatuman kun weekend agud hindi maapektuhan ang klase sa mga bulutuhan. Nagwa sa records ng CHO nga ang Barangay Mansilingan ang may pinakamadamo nga dengue cases nga naglabot sa 17. Ginsundan ini sang Alihis kag Stefania nga may 16 ka mga dengue cases. Sa number 8, 45 ka mga anay rebelde ang ginbuligan sang Philippine Army nga mag-apply sang amnesty. Mga katapo sila sang grupo nga kapatiran o kon mga anay katapo sang RPA-ABB nga nag-break o kon ang breakaway group nga sadto mga taga New People's Army. Iban sa ila, madugay na nga nagbalik sa sabak sa gobyerno kag natagaan na sa mga lugar kung sa diin sila makapangabuhi kaupod ng ilang mga pamilya. Kay na 45 ka mga katapo sa kapatiran nga taga San Carlos City ang ginbuligan sang 79th Infantry Battalion nga makaproseso sa ilang mga amnesty. Yara man ang mga opisyal sang National Amnesty Commission kag Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity. May iban pa gid nga mga areas nga magasunod nga magaproseso man sang ilang nga amnesty. Sa number 7, ang Manapla Port Management Stevedoring and Industry Corporation ang nag-file sang reklamo batok sa mga opisyales sang Land Bank of the Philippines sa Office of the Ombudsman Visayas sadtong Marso 5. May kangtanan sa loan nila sa bangko nga wala marilis. Nalakip sila ginpasakan sa reklamo may angod sa pagsupak sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Section 3, Paragraph E, false testimony nga civil case kag conduct prejudicial to the best interest of public service. Amo kanday Maria Luisa Chu, AVP, Head, Negros Occidental North Lending Center, Renato Villantes, CPA kag empleyado sang Land Bank, Alan Besnar, Vice President, Land Bank Central Visayas, kag Francisco Pubilag, Loan Officer sang Land Bank of the Philippines. Sunod sa abogado sang MPSA nga si Attorney Ray Gorgonio, luyag nila sang hustisya bangod apisar sang pag-comply sang MPSA sang tanan nga mga requirements para sa 180 million pesos nga loan, wala matigayon release ang abong loan.
October 2023. Nakabato na kuntani isang notice of loan approval ang MPSA. Pero nag-expire na lamang kag ini ang wala gid natigayon nga ma-release ang loan. Isa sila nga ginakwestiyon na mong ginpangayuan ang MPSA sang Land Bank sang foreshore lease agreement nga sandig sa notice of loan approval isa ka post-release requirement. Sang ginhinyo ini, wala pa man gani suno kay Gorgonio tigayon nga na-release ang first tranche sang loan. Dugang pa niya verbal man nga ginpangayuan sang 20 million pesos equity sang Land Bank ang MPSA nga wala man nakasulat sa pre-release requirement. Pero ini ang gin-comply sa gihapon sa MPSA. Bahin sa legal nga aspeto, wala sila sa may nakita nga basihan para hindi ma-release ang loan. Sa karon suno kay Dave Sarosa sang MPSA, magatinguha na lamang sila sa pagpangita sang iban nga bangko nga sarang sila makaloan. Kag padayon nga maga-operate ang puerto sa Manaplak. Ginapaabot nga magasugod ini operate sa Abril 5. Isa ka major project ang port operation suno sa ila kag hindi lamang sa patag sa ekonomiya ang ginalauman nga mapasanyog kundi pati man ang turismo kag iban pa nga aspeto. Gintinguhan sa DG Negros nga makuhaan sang bahin ang Land Bank. Suno kay Chu, ila na nga ginapatuhoy sa ilang legal department ang kaso kag as of press time wala pa man sila makabaton sang kopya sang reklamo nga na-file sa ombudsman. So nag-expire ang approval. Yes. Ang notice of approval of loan. No, nag-expire. Hindi na sila nag-expire dahil daw they paid to comply with the requirements. Ano bang hindi na nila na-comply? As to the pre-release requirement, na-comply naman nila lahat. Although, because kaya nga sinasabi natin there is an abuse, partiality or bad faith in the performance of their official duty because they required a post-release requirement to be submitted before the release of the loan. That justice has to be served. That justice has to be rendered unto in their favor. April 5, sir, must start That's our operating. timeline. Sir, are you applying another loan from a different bank? We have to because the funds that we use for our other businesses, which So you're assuring your clients and others that the operation will continue? yes, it will. I think what we're just asking for justice. We're showing them that we will push through this no matter what. So having done that, then we're going back to just holding people accountable. I think it's our duty. Sa number 6, pila ka mga traditional jeepney drivers ug operators ang wala gin-isyuhan sa mga safety check stickers sang BTTMD. Prioridad sa Bacolod Traffic and Transportation Management Department nga mapanapikan sang safety check stickers ang may 1,200 ka mga traditional jeepney na nagpa-consolidate kag kompleto ang permits halin sa Provincial Authority, LTO kag LTFRB registration kag business permit. Pero hindi malipod nga may pila ka mga traditional jeepney operators kag drivers ang nagapamilit nga kuntani matapik man sa ilang mga windshield ng stickers nga nagapamatod nga insured ang ilang ginabiyahe nga jeep. Ginpahayag ng Bitaw Head Patrick Lacson nga hindi nila pwede matagaan sang stickers ang hindi consolidated kag wala sing insurance nga mga traditional jeepney sa syudad. Ginpatag niya nga ang mga safety check stickers ang nagatuyo magatagiya sa mga pasahero nga insured kag lehitimong pagbiyahe sa mga traditional jeepney. Ginsiling naman ni June Asis, chairperson sang Asenso Bacolod Cooperative, nga mahimo na biktima lang sa mga pagpatalang ang pila ka mga traditional jeepney operators kag drivers, rason nga nagapangita sila karon sang pamaagi agod bisan paano makaupod sa programa sang gobyerno bahin sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Kaya mo na gani ang mga tao nga kuwanti pero sa sila. Inosente yung mga tao, nakabati sila, wala na nag-proseso. Hindi, expire na kaya doon mo na. Unless kung may punto ka kwarta yung risko mo o bago lang mo kubungbong. Sa number 5, konduktor na patay sa mahulog gikan sa modernized jeepney. Nakumato sumalin Martes sa gabi ang konduktor nga si Reynan Isugid, 22 anyos matapos nga mahulog gikan sa modernized jeepney sang Martes ang gabi sa barangay Villamonte sa Bacolod.
Makita pa sa CCTV footage sa sulod sang salakyan nga nakadaho pa sang sensilyong konduktor kag sa pagbalik niya sa iyang ginatindugan, hinali na lang ini nga nahulog sa portahan. Nakibot na lang ang mga pasahero nga nahulog na siya. Sunod sa utod derenan nga si Rose Bantilan, hinali na lang nga nagbukas ang portahan sang salakyan, gani nahulog ang iya nga utod. Dugang pa ni Rose nga base sa CT scan sa ulo sang biktima, nakita nga may crack ini sa nawala nga side kag may internal bleeding. Kay nasang udto, iya gikumpirmar nga napatay si Renan. Kung tani, sunod sa iya magaserbe ini nga leksyon sa tanan nga mga konduktor, pati na sa mga pasahero nga doble sa paghalong kay pwede ini matabo bisan kay sino. Sa number 4, liwat naman nga nagbuga ang Bulkan Kanlaon. Hapon sang Merkules, makaduwa ini ka beses nga nagbuga, kag gumalin pa sa dulas 3 kay inasang kaagahon tubtob las 8 sini nga aga, makalima ini ka beses nga nagbuga. Sunod kay Mary Andeline Quintia, ang resident volcanologist nga nabase sa Lagrana sa La Carlota City, antes ang kahapon Pebrero 28 ang ulihing record sa pagbuga sang Kanlaon. Sunod-sunod man nga ang pagbuga subong. Wala sang may nag-report nga natupan sang abo o kon ashfall. Patag ni Quintia, inibangod ang emission karon na confine o kunyara lamang sa summit. Mga 300 meters lamang ang kataason. Sa mga nagligad ngay adlaw manubo ang sulfur dioxide emission suno kay Quintia. Ang liwat nga pagbuga nagakasiran nga mahimo, nagaklag ang system. Kung may clogging suno sa iya, hindi continuous ang pagpagwa sang gas kag may pagsaka sa pressure rason nga may ash emission. Kung aton man manotice na naba man ang aton nga sulfur dioxide emission including mga past few weeks or few days. So, ang naton is nagaka-plug ang aton nga system. Amo na nga may mga ash emissions na naman kita nga na-record sa tubong. So, kung nagakanda din naman kung for example may plugging, so ang pagpagwa niya sa gas hindi masyadong continuous tapos nagaka-pressurize. So, wala siya nga nag-function may ara dahil kita nga na-observe ng mga ash emission. Sa number 3, Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ang nagapahanumdum sa publiko nga maghalong sa init nga ginabatyag karon. Dalasang 40 degrees Celsius nga heat index forecast nga ginpagwasang DOST Pag-asa para subong adlaw. Pila ka mga local government units ang nag-declare sang suspension sang face-to-face classes. Nalakip na diri ang Bacolod City. Blended learning naman ang gipatuman sa EB Magalona kag ipatuman ang localized guidelines santo sa heat index. Nag-cancel sang face-to-face classes sa Kabangkalan. Ang Himamayla naman tubtob Buwas kag may suspension of classes man sa Victoria City Buwas. Patag ni Irene Bell Protenya ang pamuno sang PDRMO, dapat hatagan sang konsiderasyon sang publiko ang kainiton sa panahon. Agud to mapangapinan man ang ikaayong lawas. Ang heat index nagatumod sa mabatyagan nga init sang tawo. Gina-measure sini hindi lamang ang air temperature, kundi lakip ng relative humidity o kon kapaang sang palibot. Suno kay Plotenya sang ligad nga tuig, mayara sang El Nino. Karon, yara sa La Nina phenomenon. Sa sa meeting with and the RRMC, we need to take into consideration ang init subong nga panahon, given gani nga ang possible nga mga sakit na magluluwa man during this time. Unlike last year na there was El Nino bala na phenomenon, subong niya